Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo ng Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi ng walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo ni napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyat tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligat sa tak na ang alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kasubong man sa aton matag palamati sa bilog nga Pilipinas sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombo hanay sa gabi.
Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kagita man ang mabatian pinagi sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag kasubong man mga kabombo sa aton nga Facebook page, kag sa aton nga YouTube channel. Adlaw naman kita sa Sabado. Pet sa 5 na sa bulan sa Marso sa tuig 2022. Ay sa atin yung pagpangalagit ako naman ang inyong main kaupod, Bombo Zaldi Foro the Second. Sa subong nga gabi mga kabombo, kita naman ang pag-uuptan sa aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Liani Zil Minardo. Kagkaroon kato na kita sa mga headlines na sa aton nagapanguna nga balita lokal, national, kag international. Una kita sa balita lokal, te mga kabombo, no, ang 5 kaadlaw nga transport strike sa bahay niya sa United Negros Drivers and Operators Center ako ng Ondok. Ti plano na nila nga patigayunon antes matapos ang bulan sang Marso. Ti laum-lauman naton mga kabombo, no, ti ang mga transport sector naton, especially ang bahin sang mga jeepney drivers, ti nagaplano sila sang transport strike nga sa sulod sang 5 kaadlaw mga kabombo. Ti medyo mag-iwat-iwat ang mga biyahe sa mga jeepney drivers diri sa aton nga sa syudad. Ti sunogan ni sa ilang pinuno man sang Ondok nga aton man mabatyan dugay-dugay ti sini nga bulan sang Marso, no, antes mabulan ang antes matapos ang bulan sang Marso ti patigayunon na nilang 5 kaadlaw nga transport strike o kon untat biyahe mga kabombo. Ti apisar sinaya ti mahambal naton nga indi gid man tanan ang magaupod kay ang iba niya nagakinahanglan man sang magamit nila sa pangadlaw-adlaw. Kaya nakahibalo naman kita mga jeepney drivers naton. Ang ilan ni nga ginakita sa kada adlaw, insaktuhan lang man sa ilang nga ginagamit sa panimalay nila sa isa ka bilog nga nila nga adlaw nga biyahe mga kabombo. Dugangan pa sang pagmahal sang presyo sa karon sang gato nga mo man sa karon ang ilang nga ginakabahin man sang ilang patigayunon nga transport strike, no, mo nang ilang panawagan ang pagpasaka sang plete, ang pagadula sang excise tax sa bahin niya sang gasolina para magnubo-nubo ang presyo, kasubong man ang ining pagpatuman sang modernization program. Ang modernization program nga danay baluan nga tubtob na lang sa Abril 1. Santo ya sa ginpagwa nga city ordinance diri sa aton sa syudad, ti ang pinakauna gid nga i-implementar ining modernization program diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Ang duso mismo ang aton nga syudad, ti amo na nagpanugyan sa national government nga kita ang pinakauna nga LGU diri sa Pilipinas nga magkapatuman sa modernization program. Ti sinina na sa Abril 1, ti supposedly kun lang tawon kung ipatuman ang modernization program ang aton yung mga traditional jeepney hindi na makabiyahe. Ti kung pahanugutan gid man nga magbiyahe ang mga jeepney drivers naton, hindi na ya sila ya legal kung lang tawon naton. Ti wala na sila sa ngayon kaso gid man may magtabo, no, hindi wala man naton ginapangayo in kaso may magluntag yung mga aksidente, hindi na sila subject sa mga benepisyo mga kabombo. Kaya ang gwa nila mangin kolorom na sila. Amo nang matabo kung pahanugutan gid man, ti kung hindi pagid pagpahanugutan ti ang lantawo naton madula gid ang aton nga mga salakyan diri sa syudad. Ti ang mabili na lang siguro mga PUV, public utility vehicles, mga taxi. Ti amo na lang na mahimo nga masakyan sa aton nga mga pumuluyo. Naibaluan naton mi araman din modernized jeepney na nga natuko diri sa aton sa syudad o napadala ti isa lang man kabilog, isa lang ka unit. Kaya mo na sa karon ng gilantaw, hindi pagidanda ang aton nga syudad. Isa man na sa pati sa rason nga magkapatigan sa transport strike ang aton nga mga jeepney drivers and operators, agod nga mapamatian sila. Ti apang ang isa sa ginalantaw sa karon. May epekto gid man bala kung magapatuman sila sa sang transport strike diri sa aton nga LGU. Ang ilang nga panawagan sa aton nga LGU, ang LGU ihan
ano gid man makahimo gid man sang tika nga gud nga mapunggan ini danay ang modernization program o kun sa bahin man sa pagpasaka sang plete. Kaya sa pagkahibalo nato ng mando gikan sa national government. Yung managani nga panawagan ti kung magareklamo gid man sila didto sila gid magdangop sa national government. Pwede man na mapagi sa mga kongresista naton nga ti in charge dire sa bahin niya sang transport sector mga kabombo. Samtang sa dugang pagin naton nga mga balita no mga kabombo, ti ang madunduman naton ng nadakpan nga suspetsado nga si Vicente Supuesca, ti nakuhaan ni siya 5 ka kilo sang suspected shabu dito ya sa bahin sang Escalante City. Dito sa isa ka port mga kabombo sa Barcelona Port sa Escalante City, ti 5 ka kilo sang suspected shabu. Ti nakuha na siya, napasakaan na sang kaso. Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Section 11 kag 5 mga kabombo. Sana no sa ginatutukan man sa karon, din gini bilang nagahalin ng illegal nga droga nga kinilo-kilo. Tas madumduman naton sa mga nakaligad pa no nga mga nagkaladakpan man nga mga kinilo nga mga illegal nga droga, palarihas ang packaging. Ti Chinese tea bag na siyang masabi nga ginasudlan. Ti sa karon ti ginalantaw nga hindi na sa courier, kay kung sa courier mo ipadala sa mga parcel na nga ipadala ang mga nahanungod dira sa illegal nga droga, ti kung mabulubog at mga kabombo mas dako ang tsansa nga ma-detect. Ti sa karon ginapaagi na ni kuno kun suno pa sa PDEA Region 6 Director nga si Sir Alex Tablate, ti ginapaagi na nasa karon mga kabombo, hindi na ya sa courier kundi mismo sa Roro vessel mga kabombo. Ti mo na nasa karon ng mga pamaagi, ti sa karon na mo manang ginatulok sa aton nga mga kapulisan sa aton nga PDEA kung paano inamatap na may nabutang naman nga mga K9 units no sa mga pantalan diri sa aton sa syudad sa Bacolod kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental. Ti ginalauman naton nga sa iban nga bahin sang Pilipinas amo man ang ginapatigayon sa karon. Kaya ginalantaw na 5 ka kilo ti may posibilidad nga hindi lang na di idagdag diri sa aton kag ihulog pa na sa iban pagid nga mga lugar diri sa aton sa Pilipinas sa iban pa nga mga probinsya kay network na mo nagalabay sa isa ka syudad, sa isa ka LGU, sa isa ka probinsya, matabok naman sa masunod, iwigit naman dito kag sunod-sunod na mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga mga balita mga kabombo kadto naman kita sa balita national, ti ang aton nga mga economic managers no sa bahin sang Duterte administration, mayara sila nga plano nga patigayunon nga meeting sa Lunes pag sinapol natuhoy diri sa nagasaka nga presyo sang gatong. Ti ano ihan ang pag-aistoryahan nila no yan mga mangindesisyon sa aton nga mga economic managers paano nila masolusyonan ang problema sa aton nga pungsod sa nagasaka nga presyo sang gasolina mga kabombo. Ti tuman nya daan sunod-sunod na nga mga sinimana wala gid pagnubo puro pagtaas subong yang bulang nga tuig 2022. Ti isa sa may isa pagid nga nalantaw naton kung magapasugot ni balang aton yung mga economic managers nahanungo dira sa hingyo sa mga drivers naton nga pagapalos danay sang excise tax sa bahin sang produktong petrolyo. Sa dugang pa natin nga balita ti sa karon no ang Department of Health wala gihapon no wala ni sila ako rekomendar nga sang mandatory COVID-19 booster shots. Ti sa karon no madamo-damo naman sa populasyon sa Pilipinas ang nabakunahan niya sang COVID-19 ti apisar sana although ang iban nga mga pungsod ti nagapatigayon na sang booster shots nagadangat na sila sa 4th dose. Ti ang pungsod Pilipinas amindado gihapon nga wala na nila ginarekomendar ang aton nga Department of Health ang pagpatigayon niya sang mandatory gid o kon pilitay nga booster shots. Samtang sa aton naman nga balita sa luwas ang pungsod ti sa subong lang adlaw no ang Defense Ministry sang Russia nagpahayag nga nag-anunsyar sila sang ceasefire dito sa bahin sang pungsod Ukraine
para yati ang kinaatake nila sa karon ang syudad sang Mariupol. Ti agud iya nga makahalin ti amo man ang ginapangahayag sang Russia mo nga wala sila sang tinutuyo nga atakiyo ng mga pumuluyo. Ti nagpahayag sila nga sang ceasefire agud nga ang mga residente maka-evacuate. Ti nasuguran lang ti nagamat-amat man evacuate ang mga pumuluyo apang ang evacuation mga kabombo ti gilayon nga tigin temporaryo man gilayon nga ginpauntat. Di pila lang ka oras matapos gin-anunsya ang ceasefire, nagpahayag man yang ang Ukrainian forces nga ginpauntat kuno kay mayara sang ceasefire violation. Kabut silingon mayara sang nagabayular sa ceasefire. Imbis nga wala dapat sang nilupok nga matabo, mayara gyapon nagpang-atake. Isa karon ang Russia, wala pa nagpagawa sang ilang statement natuhoy dira sa aligasyon sang Ukraine nga nagbayular ang ilang pungsod dira sa ceasefire dira sa ginpahayag man nga sila man mismo nag-anunsya sang ceasefire mga kabombo. 5 ka minutos na lang mga kabombo ang nabilin, magadangat na kita sa takna nga alas 10 sang gabi. Balik naman kita sa mga balita naton diri sa lokal sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, ilabi na diri sa bahin sang panawagan sang aton mga transport sector kung sa diin bangod sila nga pagpanawagan magapatigan sang transport strike nga lauman na naton antes pa matapos ang bulan sang Marso. Yara na no sa piyakalinya makaupo naton si natuhoy sa detalye ni sini si Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Yes, Bombo Zalde, sa plano ini nga magapatigayon sa United Negros Drivers and Operators Center o kon undok sa nga transport strike, Bombo Zalde, sa nga 5 sini kaadlaw no bag-o matapos inis ang bulan sang Marso. Kabalo naman kita sini sa nga mga isyu nila Bombo Zalde no nahanungod sini sa modernization abala sang jeepney which is sa pasudlan adri sa mga bag-o nga jeep kag ipang vanish ini ang mga daan nga jeepney o kon mga traditional jeep Bombo Zalde. So ang tinutuyo yani. Kay Santo sa City Ordinance mo nga ginpasa naton dito sa national government ang supposedly ang pagsulod niya implementasyon na sang modernization program Abril 1 mo kung ipatuman na ang modernization program awat silingon phase out ang mga traditional jeepney naton Bombolyani. Yes, that's why Bombo Zalde no so nga magpatigayon sini sila sa transport strike para makita diri ko no sa nga governance o kung sa nga local government unit man no kung ano ini ang ilang reaksyon kung wala na ini ang salakyan nga traditional jeepneys Bombo Zalde no ang tinutuyo ni nila kay ti ini pamatok gid ini sila no sa pagsulod diri sang bag-o nga jeepney kay ti kung suno pagani iya kaya Secretary General isang undok nga Sir Diego Malakad no nga daw diri na sila nabuhi ang ilang mga kabataan na tapos isang eskwela tungod man sini sang ilang pag baka bilang isa ka driver. So that's why ang sa ilan niya Bombo Zalde kung mayara gid man modernization sang jeepney so mapasulod lang sila ya kag sila ini ang sa traditional jeep pwede lang man kuno nga makabiyahe sa manang ila ginaayo kag ang ikadua Bombo Zalde nga kung pwede no i-recall ini or ang sabahin sini sa modernization no kung pwede ma-recall sini ang ginatawag bala no nga resolution so mayara naman ginpasa nga resolution ini sa babaw ang LGU which is ini mabalaan ta pa Bombo Zalde no kung ano ini ang sabat bala sa nga local government unit man sa gusto man isang undo ka Bombo Zalde kag ini ang ikatatlo ang sa excise tax bala Bombo Zalde no kung pwede kwaon ni ani kiti medyo mabugat man gini kay kung ini ang tatlo nga tinutuyo nila Bombo Zalde nga kung hindi ini masunod so maya sila o kung mapersa gini ang sabahin sa mga jeepney driver nga pasaka sila sang plete although masakit man ang pamatian sa bahin sa mga pasahero kay ti kung magpasaka do kabugat gini no kung magatubtob 15 pesos niya ang pletehan so pakadto pakari mo balda 30 pesos sige da Bombo Zalde so amo ini ang ginapanawagan man sa nga undok na sa parte sinisang local government unit nga kung pwede ini ang ilang excise tax na daw dulaon lang anay kag ini Bombo Zalde no masinakol ini sila liwat ang final na gid sa bahin sini padala nila invitation ng mga simbahan kag kasubong man nga daw maentra man sa DepEd Bombo Zalde which is no magabalik naman sa face to face classes
kaga mo na Abamozalde ang ginadusog sa undok no nga basi pa lang before sinisang end of March magapatigayon ini sila sang ginatawag sila nga transportation strike o kung napagunta ta biyahe sa 5 ka adlaw Bambozalde. Ang problema dira Bombolyani, dako ni siya nga huol, hindi lang sa mga drivers man mismo kay syempre mga drivers naton ang ila na nakita sa isa ka adlaw. Eksaktuhan lang man mo ginagamit nila man sila nga pamilya, di kung maguntat na sila sang biyahe sang 5 ka adlaw, ano ila gamiton? Magluwas dira Bombolyani, diri naman sa aton niya sa mga bahin sa mga naga-ubra diri sa aton sa syudad sa Bacolod, di wala kita sang masakyan sa sulod sang 5 ka adlaw. Ti ang problema dira ko nang ila ni nga 5 ka adlaw nga transport strike, may mahatagin man bala nga solusyon, kaya nga aton nga city government daw hindi gid man makahimo gid sang tikang para masolusyonan yung ilang problema. Kay daw ang kinahanglan guro magiyo Bombolyani o kon ang pa disugon gid ang sabahin sang aton national government o kon sabahin sang LTFRB Bombolyani. Kada Bambozalde, temo nato nga bantay-bantayan, no? Kahit ko mag-transportation strike ini sila, so hindi lang man apektado, ini ang mga pasahero, mismo na ang mga drivers man. Kahit imagine bala sa isa mo kasi at biyahe, kamusta ang income, no? Kamusta man ang mga pasahero nga wala sinisakyan. So, tinaman na ginambata nga, jogging-jogging, o kung na matamat, supot-supot, bakal bay ka Bambozalde, kahit ang sa bahay naman ni nila, no, ginapakibato ang mataas plete, kahit total, ang gasolina man na Bambozalde, sige man taas nga taas, do sa bahin Manila, no? Kung hindi sila magpataas, daw perde gid sila. Sumo nga Bambozalde ganin no 100% na niyang makasakay sa may pampubliko nga mga salakyan o kanang mga jeepney, kis aga ginutok na pero ang plete is still polo ka piso. Kaya ang sanguna ganin sa EO ya is 8 pesos na sa Bambozalde sa wala pa pandemic. Subong kahit tinansyalihan na ligat ang alert level 3 or 2 pa lang, 70% lang ang capacity. So, ang mga ginhimo, pulo ka piso. So, sila nagaplano naman liwan nga magapataas ang plete. So, daw, amuning ang balantayan ang pagida Bambozalde. Pero kung mapasugtan, gid man mga sapol pa man ang aton nga mga economic managers ang pungsod Bombolyani sa Lunes. Amo na balabantayan naton kung mapasugtan man balang ilang nga panawagan nga dulaon tanay ang excise tax. Kay kung dulaon na Bombolyani ng excise tax, although mabuhin-buhinan ang revenue sa aton nga pungsod, ang aton nga mga jeepney drivers hindi kinahanglan magpasaka ang presyo mo kay madako man na ang mabuhin sa bahin sa nga produktong petrolyo sa presyo Bombolyani. Correct kada Bambozalde, no? So, amo na, no? Kung pamatian lang ni isang sabahin man isang LGU o kung o man na Bambozalde, no? Ang masabat sinisang resolusyon na ginpasa sang LGU, amo na ang ato na tanawon kaga Chikero na Bambozalde. So, Bambozalde, pamatian bala nato ng dugang nga pahayag ni Secretary General sang Undok, Sir Diego Malacat. May final kandi nga sa Merkulis, ginaset pa namon ang binyo kay daw kadamo ang nagtawag nga ma-attend. Oo. So gusto kita pa sa Merkulis alauna sa hapon. Yes, sir. So, final na siya dayon. Sir, pero wala pagid ka mo mga date ni sir, no? Kung saan ugid ka mo ni mapatigayon. More or less mga before mag-end ang March. Before. So, 1 week gini sir ang inyong nga plano sini. 5 days man lang actually ang initial nga plano, pero kung may mga dialogue nga, depende sa local government unit sa ibang pa nga mga stakeholder, kung anong ila suggestion, ang importante lang makakontribute sila bala sa ideya, kung anong iban nga suggestion. Kaya may aragin natin particular nga local issue, no? Hindi lang pagdula na sa amon sa April 1, pero suno sa local government unit, may ara na sila resolution nga ang point hindi ko kung recall o kung isa-suggest sa LTFRB nga renew kami anay for the meantime. Okay. And ang ikaduwang demanda natin, ginayo namon subong si Secretary Kusi, nagpadala na kami to sulat, nga kung pwede ma-defer anay ang 12% nga value added tax sa tanan nga produkto para maka-move on gamay ang aton public kag mga private nga mga salakyan. And ang ikatatlo, ginayo naton nga kung pwede isuspendihon anay ang inibalang train law ang excise tax while nga naga-recover kita sa pandemic kag sa bagyo nga naigo. And ang katapusan siguro namon nga demanda kung hindi din makaya sa gobyerno ma-adjust kita plitihan
Pero ti sakit ni pamatian sa pasahero kay 250 ang ginayo namon sa pang-probinsya, Yes. and 5 ka pisos ang sa nasyonal. Sa maupod ni sir na sa namundo mga damo sa mga organizations nga mga upod mga ano ni sir nga organizations ni sir. Kaya pinaginayo kasubong ang mga tradisyonal nga mga grupo like ining para sa Urban 4, no? Ang simbahan, tanan nga simbahan, giniamon padalaan invitation para sa Unity Forum. Ang tanan nga call center, call center, wala nga mga opisina, padalaan na sa sulat. And ang DepEd, kaya daw ang pag-insindi namon, may ara sa 5, 4, 5 ka eskulahan nga ma-face to face na subasi, wala mabudlayan sila. Amo nga gitagaan namon allowance kag mapabalo sa Trimedia para hindi sila madisgusto. Pero sir ang target nga petsa is end of March gid. Before mag-end ang March, may kita mga at least 5 kadlaw. 5 days. Bumbol yan eh. Yes, Bamazalde. So, amatang pahayag ng Secretary General. So, Bamazalde, amo ng aton nga bantay-bantayan, ini ang transport strike, kag ang epekto manino sa mga pasahero kag sa driver. Ikaw bumbol yan eh, mayara ka na nga nakontrata nga madulong sugat simo sa 5 na kaadlaw in kaso gid man nga wala kita diri sa masakyan. Sana all Bamazalde, may kadulong sugat, no? So, amo na tayo majaging-jaging. Amo gid na ang bintaha mo sa mga gahambal nga mangita sa mga nakamotor ko, no? Dumangita sa Bamazalde sa madulong sugat sa aton sa opisina, hinali, no? Dayon ni ang 5 ka adlaw nga transport strike. Duwa lang na bumbulyan mo mangita ka sa madulong sugat simo o kon mapreparar kada pang bayad mo sa taxi. Kita guro Bamazalde baka ano man no sa pagpungko mo palang daan 44 na ini ang rate no so kung magtaxi ka so Bamazalde mas mayo man gani ko magjaging-jaging o kung maglakat-lakat kay do ka healthy pa ni sa imong body. Mayo lang na bumbulyan kung ari ka lang di kung lapit-lapit lang imo pakatuan ti kun nalin ka to yabi sa Talisay halin ka to sa Silay. Di problema na kung ano mo na paglakat pila ka oras na imo lakton may lang ni si Bombo Gracelyn siguro kay may nagadulong sugat ni siya. Sana all gada Bamazalde. Di Bamazalde no sige lang kay ti base pa lang man no hindi ninida kumbaga padayon no konti kung may kasugtanan naman sa bayan ng LGU kaga kasubong man ni kay resolution na pasa naman no nahanungod sini sa ginakapangabay sang undok Bamazalde. Kabay pa nga hindi madayon ini ang transportation na strike nga 5 ka adlaw kay tikaluoy man sa mga wala sa lakyan. Amo gid. Madamong salamat Bombolyani. Yes, sa Bamazalde para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madaming salamat kay Bombolyani Zil Minardo para sa ginpadangat mga balita sa subong gabi diriya sa aton sa Bombohanay sa gabi. Labi na gidra sa bahin sang patigayonon nga transport strike nga kun lang tawo nato na dako gid nga huol. Hindi lang ti pisar sa panawagan sa mga jeepney drivers, ti dako gid saya nga huol sa mga publiko, sa mga pumuluyo nga nagabiyahe nga nagasakay sa aton nga pampubliko nga mga salakyan sa aton nga mga jeepneys kay mabulubugat ni mayo lang nito ang mga may makontrata nga rides dira parehas ni bikay bumbukim ho nga ti may ara yang kabayo nga madala sa palibot diri sa aton nga syudad ti ang problema dira sa iba naton nga mga pumuluyo ilabi na may regular nga trabaho kay mabudlayan gid sila sa pagpadulong sila mga trabaho sa sulod sang 5 ka adlaw. Mayara naman to resolusyon ng aton nga Committee on Transportation diri sa aton nga sangguniang panglunsod nga kung pwede kuno nga ma-extend for 1 year ang probationary authority dira sa aton nga mga transport sectors ng aton nga traditional jeepney nga makabiyahe pasang 1 ka tuig antes ang implementasyon sang aton nga modernization program. Kaya mo panabalantayan ano ang magadaog ang resolution o kon ang city ordinance. Bantayan nato ni na mga kabombo sa masunod pa nato nga mga public affairs program ang dugang nga detalye kag mga progress
sa sining problema sa aton nga transport sector mga kabombo. Wala na kita sa nabili nga oras na mga kabombo. Liwat nyo naman kami bantayan buwas para padangat sa inyo mga panibago mainit yung nagabagang mga balita diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Sa liwat para sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi. Iningin nyo nga Anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We